Sa number 2, ginabudlayan sa karon ng City Health Office ng Bacolod City, bangod ka jutay katama sa mga ginikanan nga nagapabakuna sa ilang kabataan kontra sa tipdas. Gipabutyag ni Bacolod City Health Officer Dr. Maria Carmela Hinsoli nga may kabudlayan sila sa ilang kampanya batok sa tipdas, bangod kalabanan sa mga ginikanan, nagapamalibad nga pabakunahan ng ilang mga kabataan. Inibangod sa mga istorya nga nagalap ta online nga ginaligar may pila ka mga bata nga nagamasakit matapos mabakunahan. Ginaklaro ni Hinsoli nga wala ini sang kamatuoran kag ang pagbakuna ang may positibo nga epekto sa ilang kabataan. Ining suno sa iya, magaserbi nga booster o supplemental vaccine na gud mapalayo sa masakit nga tipdas ang mga kabataan nga nagaedad 5 ka tuig panubo. Bangod sini, haluson nga makadangat sa 50% ang kabukusan nga populasyon sa mga kabataan ang tigayon nga nabakunahan. May man sa vaccination sites sa mga mall sa Bacolod kung weekends, apang sandig sa record ng CHO, wala man nagadangat sa napulok ang nagakadto. Ginapangabay sa CHO ang mga ginikanan nga hindi magkakulba bangod wala ini sang halit sa ikayong lawas ng ilang kabataan. Dugang panihinsoli, i-avail ini dapat bangod libre ang bakuna. Nagsugod ang vaccination campaign sa CHO sa August 10 kag magatakop sa August 28. Mga big barangays na mo ka problema gid and not even 50. Not even 50. Mga gagmay nga barangay siya naka 100 plus na gid man kamiya. More than. Ito tik ang mga kapitan bala nato nagabulig nagidya kadto sa mga purok-purok. Kaupod di mga kapitan yan. Happy gani ko kay ka-cooperative sa mga kapitan. Pero hindi pa nila guro mapilit ang mga nanay bala. Anong kalabanan na problema? Daw muna siya do ka negative sa ilang Ano acceptance. ilang ba? Nga ama hatag pag iti nakakatapos na kompleto na. Hindi complete. Anong matabusin na? Kung tinagawin, may na yung vaccine nagawin, maginayang effects na, hindi man siya forever, gid nga kung vaccinated ka forever. Pero at least hindi ka lang magtipdas, kag makaiha. Sa future nga, it will lead you to death. Do supplemental man lang niya siya mo, do booster pala. So mo na bala, kita kagat, scratch lang sang ido, do mapatay na tagani nga, hindi ka mo ma-anti-rabies, tiin niya, vaccine man ni. And this is safe and effective. And above all, this is free. So tani, i-avail na lang ninyo. Kaya kabudlay, isa lang apektado, bilog nga komunidad yung apektado na. May mga mall vaccination.